Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pagtambak sang duta sa propiedad ni Bacolod Councilor Vladi Gonzales sa Barangay Banago, ginpauntat, konsihal, magapasaka naman sang kaso batok sa punong barangay. May report si Nico Delfin. Antes pa man naghinyo sang resolution of no objection sa barangay na amat-amata na sang kumbuyahan niya ginapanag-iyahan ni Councilor Vladimir Gonzales ang pagtambak sang duta sa iya propiedad sa Purok Bayanihan sa Barangay Banago. Suno kay punong barangay Ricky Mijares sa Barangay Banago, madamo sa mga residente ang nabalaka sa epekto sang pagtambak sang duta sa nasakpan nga propiedad sang konsihal nga yara lang sa kilid sang baybay. Bangod wala man sang Rono, ginpablater na kagin pauntat sang barangay ang ginihimo nga proyekto. Nga ang project na nga gindalasa niya, guba niya, iyan iya ka syudad man project mong ang shoreline protection na nga ginimo namong boulevard. Nga nagasto mo na ang syudad pagi sa city engineers, kami sa barangay nagasto man. Tidra sa nagagiging guba yada. Ang ako lang yung punto nga gibablatter ko nga kung i-question ko sa gobyerno may itudlo ko, may blatter ko kay kalain man na nga ako daya manabat sina bilang barangay kapitan ti ang masabat sinaya ang tao nga nagimo sinada amo na yung masabat. Ginsiling naman ni Gonzales nga may nagakaigo sila nga permit sa mga natungdan nga ahensya angot sa ginhimo nga recovery project sa iya nga propiedad. Iya ginpatag nga separado ini sa ginadihon nga reclamation project para sa 247 hectares nga shoreline nga nasakpan sang zone 1 to 5 hasta sa Barangay Banago. Nagligad lang nga simana sang gingrant sang konseho sang syudad ang Rono nga ginihinyo sang Bacolod Reclamation Gateway Corporation. So that is a totally different item. Ang ginareklamo ni sang kapitan is the ongoing recovery project being done by our company, ang Home Invest, for the recovery of titled property. Ang property na erode ina through the years. So our company secured a permit from DNR specifically saying the embankment and soil protection, slope protection. Tungod sa natabo nga pagpauntat sang recovery project, si Gonzales ang natalana man magpasaka sang kaso batok sa barangay kapitan. Because I can file a charges against him of usurpation of real property. Sa recovery ginstop na niya namon because pagsulat niya to na nga ko din sa iya Rono sa iya either he will give it or not. I don't think there's a requirement. Ginsiling naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga natalana ang separado nga public hearing sa konseho kag sa Barangay Banago angot sa reklamo sa mga residente sa ginapatuman nga recovery project kag ang ginaplano nga reclamation project. Nico Delfin para sa DGCast Negros.